Sa number 4, faint o kung lasaw nga banaag ang naobserbahan sa Bulkan Kanlaon, Lunes sang aga. Sa close-up nga kuha sa camera humalin 3:40 a.m. tubtub 4:30 a.m. sang June 29 o kung sininga Lunes, sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may faint crater glow o kung banaag ang nakita sa summit sang Bulkan Kanlaon. Sunod sa PHIVOLT, ini ang gikan sa superheated volcanic gas, gikan sa magma. Pathag ni Marie Angeline Kincha, ang resident volcanologist, nagatuhaw ang crater glow kunyara na sa manabaw nga level ang magma sang bulkan. Magkabig ini nga precursor sunod kay Kincha sa explosive o kun magmatic eruption. Pero hindi man mapatod kung madayon ini o kung hindi. Padayon nga iga-monitor ang crater glow o kung banaag kung masustain ini o kung maglawig. Posible nga may matabo nga activity kag sara nga mapataas ang alert level sa bulkan. Sa nagligad nga Mayo, may crater glow man nga naglawig sa duha tugtog 3 ka adlaw kag ini ang nadula. Ang mga crater glows, ma'am, usually nang nag-appear na sila if nasa shallow level ang magma sang bulkan, ma'am, no. So pwede nga ini siya maging precursor sang explosive eruption. Pero hindi pa natin mahambal, ma'am, na syempre kay kung magdayon siya or not. Kung aton ma'am nga natandaan the last time ang hambal naton kung ang crater glow nga aton nga makita masustain kag mag-intensify, posible kita nga